Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Pizza 24, kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Kaaga Wibis karon ngadlaw, Wibis man edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga unto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters, subong man sa aton nga mga Bombo correspondents kina-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaga pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karon banwa makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kaga subong man YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Sa aton yung mga top stories of the day, PRO6 maghatag sa dugang augmentation sa mga banwang may kulang sang pulis personnel sa panabuton nga eleksyon. Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry pabor sa 4-day work week. Central Negros Electric Cooperative may bago naman nga OIC General Manager. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita, national 4th dose sa COVID-19 vaccine gina-rekomendar karon sa mga senior citizens kag mga mayarasang immunocompromised ug mga immunocompromised nga mga persona. May mga balatian nga daan. Istoryanta na karon kay man butsilingon nga hindi pagigilito hindi pagito gali kulang pagito ang booster shot, no? Naka first dose, second dose na kita, may booster shot na, may ara pagid nga fourth dose. Dapat aton siguro sa aton nga Department of Health, dapat siguro tun-an gid sang insakto kag makuha kita sang insakto gid nga data. Ini bala mga nagkalamatay nga mga senior citizens kag ni mga immunocompromised. Para maibaluan naton kung ano gibala ka lethal ay gining COVID-19 nga kinalanong gid ang pagbakuna sang sobra-sobra. Kay basi bala mga nagkalamatay itong mga immunocompromised na mga lala nagibala mga balatian nga may COVID man siya kung wala machimpo na gid nga mapatay ang inang katawo. Kay kung naton sumahon banwa sa kada tuig may nagkalamatay gid mo. May COVID man o kung wala, halos palariho lang man gani siguro ang kadamuon sa mga nagkalamatay. Gani nga dapat tanawon naton ang record lang, ang statistics ng taon naton sa 2018, 2019. Nasa hindi pagid nangin pandemic ang COVID-19, ano kadamo nagkalamatay? Kag i-compare naton sa 2020, 2021, ano kadamo nagkalamatay? Kung amo mo lang ang numero, diri sa probinsya sa Negros Occidental, mas damo bagay tunog kalamatay sa wala pa pandemic. So, buti ganun, wala sang dapat nga ika-worry bla. Kay nga magsilim pa kita nga kinalanon pa ang fourth dose.
Okay, may ara naman kita first dose, second dose. May booster shot. Di mag fourth dose. Mag-ibo daw sobra-sobra na basi sa ulihi bala bumbukim, hindi na kita sini mapatay. Basi ma-immortal na bala kita siniyaw. Sang purti na kadamo nga bakuna. Do pariuman sa siling sa kilala ko nga siya sa iban nga planeta ya. Do kapiyo siya bala magambalaw siya. Sa iban nga planeta ya. Ang mga tao to, ito yung kapatay sa balatian mo. Gakapatay lang to ya kung hungdon patay, kung bunuon siya, kung tiruhon siya. O kung nag-suicide siya, o nagkakapatay, pero ay kakapatay sa balatian. Singko nga ako, nagkakanto ka na to sa ibang nga planeta. Ay, oo. Istorya na karon ang fourth dose no, sa bakuna, nga gina-recommendar naman nga i-inject sa mga senior citizens, kaya subong man, sa mga may immunocompromised. Sa balita international, US President Joe Biden gin-anunsyar ang panibagong sanctions batok sa Russian lawmakers sa emergency summit sa NATO alliance ginapatigayon. Amo nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang Webis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Masyado naging kainit karon mga kabiyanan ang politika. Samtang nagilapit na ang Mayo 9 local and national elections. Hindi lamang sa mga national candidates ang nagainit. Okay, sa subong banwa, dili sa siyudad sa Bacolod, nagainit man ang pagtinayadahay sa duha ka grupo. Grupo putian kag grupo pulahan. Kung sa mga national, ang grabe ang supog nga nagalinaway sumo nga nagasinabtanay amo ang pink kag pula, unit team kag mga kakampings, no, mga kakampings ni Lini kag Kiko nagatayadahay ka nagabinailwanay sa mga tinaga sa Facebook. Hindi man maglayo din sa siyudad sa Bacolod banwa. Daw maparihuman sa senaryo sa nasyonal ang siyudad sa Bacolod. Sa tungasang pulahan kagaputian, Leonardia versus Benitez. Siling nila Pangayaw versus Tumandok. Ano ning isa team Asinso, team Progreso. Team Asinso versus Team Progreso. Dito pari-pariho malang no. May pagruduhan na ng mayor tay sa siyudad sa Bacolod. Albi Benitez kag Bing Leonardia. Kay pariho malang ang katuyaan nila, ang isa Progreso, ang isa Asinso. Gindula niya ng team pagbago. Duway ng pagbago. Kay di kon pagbago daw nag-aalsang kilay sa mga taga Bacolod. Siya nga ang mga pagbago pa na yaman. Anong baguhon sa Bacolod? Di mo unta pareho sa Victorias kay baguhon tang Bacolod. Dati amo na nga siguro nga nag-team ko na siya sumuno, Team Progreso. Team Asinso. Ang Progreso yang pulahan ng Asinso putian. Siling ko, duha ka magkatuhay nga mga tao. Duha ka magkatuhay nga partido. Nga sa diin may common cause. Ang kausan nila nga pa-asinsuhon ang Bacolod, pa-progresohon ang Bacolod, ti kun asinso ang Bacolod, ti progreso man nagyapon, progreso kag asinso, synonyms banwa. Ti singko ti maayo magali ni kay magkuan na lang duhaon ta na lang ang mayor sa Bacolod. Para gaway na sa gamo. Ayo, pareho man lang galit team asinso kag team progreso. Pero banwa, ang liko sa sining istorya, amo ni. Sus kagapon may yutayan kung naglabutan ay kag may video pa gani nga makita nga daw amot kun ano to do mga mras to or nagasaway or ano nga sistema, pero may baluan ta ginana kay schedule naton nga pang interview ini mga natungdan. Ang natabo mga kabyanan nga pag sa video nga makita naton nga do may pagkinambrasanay gid, no? Sa tunga sang putian kag pulahan. Ang
bangod sa sining mga mainit nga mga pagbayluhanay sa mga issue ka mga tinaga sa social media. Yang isa to naglusob kuno magsinyate. Di nang kaso nga ipasaka mo wala man. Siling sa isa siya ulat ta. Kaya pasakaan ta kay kaso. Ay imagine nyo banwa tungod lang sa sining politika mapinasakay kaso mo. Amo na nakainit subong ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Ambot kon basi bla dugay-dugay deklarar kita di sa Bacolod nga watch list area bla. Area of concern sa sining palabuton ng eleksyon. Kay may mga kuan mo do may mga tendency nga maglabutanay. May tendency maglabutanay bangod lang sang mga akusasyon kag paghabuyanay sang lunang sang tagsa-tagsa. Kung init man ang nagapadarangan pagka mayor do mas init pa ni pagka vice mayor sa syudad sa Bacolod do. Bantayan mga kabyanan pang-interviewon tani isa-isa. No, pang-interviewon tani isa-isa. Ang ini mga natungdan para maka-explicar sa mga katawhan kung ano gid ang mga matutuod nga nagkalanabo. Diriya sa tion sang kampanya na Ibanwa, sa tion sang eleksyon, ang mangutos, no? Ang mangutos pierde. Kung manugdaog ka na, nga sagad ka pag ideya ka react sa kung ano dang ginabirada sa imo ya. No? Nga sagad ka pa react sa kung ano imo dang ano mga patutsada na sa mga panguntra. Oh. Di kung mangutos ka, bisan manugdaog ka basi mapirdi ka pa. Kay ang mangutos pirdi. Ayo. Sige. Eleksyon ng Libanwa. Sa nasiling ko na pagkatapos ng eleksyon, basi hindi man gani kamo makilalaan sa inyo ginsuportahan. Ta? Kag kamo yang mga diehard nga mga supporters do pangin matyan yung gid ang politiko nga inyo ginasuportahan. Kay sa pagkamatuod lang basi pagdaog kag magpungko na ni sila, hindi man kamo masapakan. 32 minutos Banwa ang nakaligat sa tag ng alas 11. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Magabalik Banwa ang ining palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colony Bacolod. Pabalik na mga kabyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhan ay Sonto, 39 minutos sa nakaligad sa tang ng alas 11. This time mga kabyanan, kuha na itong report ni Bumbu Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa payag karon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. May kantanan sa ginapanugyan karon sa gobyerno nga 4-day work week
no? Apat lang kadlaw ang i-implementar nga trabaho sa tagsa kasi mana kakampyon apat lang kadlaw. May 3 kadlaw nga pahuway. Kay ini tungod sa parang maka-cost cutting kita. Ilabi na gid sa subong kamalalon sang kamalagistan kag nagmahal ang krudo kag gasolina. So kung 4 ka adlaw lang na trabaho sa isa ka semana, at least may isa kadlaw nga dugang pagin nga pahuway sa mga opisina sa gobyerno. Ang trabaho sa lang Friday mo, no? Saturday and Sunday, kuan gid pahuway gid. Di ko magamon nga sugilanon 3 kadlaw pahuway sa mga empleyado mo daw kaswabi. Ti ang kuan ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry daw pabor siniya nga 4 lang kadlaw. Di pero may pilagaling ka mga negosyo nga kung mahimo pa lang gani himuon 8 kadlaw ang semana daw himuon pa ya mo. Magluwas sa iban nga mga negosyo nga daw hindi man kinalanon ang ilang nga mga workers nga magtrabaho sa sulod sa 5 kadlaw ti pag 4 kadlaw lang ang trabaho daw paborable sila kay kapin pa kun ang sumahay sang obra kada adlaw manang ti 4 lang kadlaw nga obra sa kasimana 4 lang kadlaw ang ilaya nga balayran. So ano ang mapayag sini ni Mr. Frank Carbon no sang MBCCI sa sining proposal nga 4-day work week lang ang ipatuman sa mga empleyado. Yari ang report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombadan, pabor katama ang Metro Bacolod Chamber of Commerce Industry sa 4-day work week. Kamudan, nga ginaduso sa aton sa ning gobyerno. Labi na gid sang NEDA bala, National Economic Development Authority. Ini nga 4-day work week ang ano na lang bala sa tanan, Bombadan, mapa-private o kung public kay actually nagsugod na ni Bombadan sa government sa ibang di ba lang LGU, no? 4-day work week. Kag ang ini nga tikang Bombadan mumansyapo, no? Maga obra ang aton sa mga kauturan sang 40 hours Bombadan. Kay sa isa ka adlaw 10 hours ang igatinir sang empleyado sa opisina, no? Ang legal to Bombadan ay 5 days a week, especially kung sa government pala, 5 days a week ang obra. Ang ilang nga oras, nagadagan 8 hours, no? So, kung himuon nga 4-day day or 4 days, isa ka semana, 40 hours sa Japon, kaso sa kada adlaw, 10 hours. So, according kay Mr. Frank Carbon, ang CEO sang MBCCI, Bombadan, nga dako ang mabulig din no? Lalabot nga maka-conserve ka sang energy, Bombadan, no? Sa kurente, bala nga ginagastuhan Manila, kung ginagwa man sa kada opisina, ang energy pagid sang empleyado, no? Bombadan, maga-abulig pagid bala, no? Nga hindi makapoy, especially ang mental ability sang isa ka empleyado. So, ang ini nga tikang Bombadan sang gobyerno kabay patani nga tanan na lang ni bala Bombadan nga pati kayon nun ining 4 ka adlaw sa ka semana nga pag-ubra sang mga tao. So sa pagpanilag Bombadan sa aton sa ekonomiya sa Pilipinas wala man gid mayo pagsaka sa sweldo, no? According kay Mr. Frank Carbon. So mayo gid siya nga himuon naton sa aton nga pungsod kay mabalanse ang aton ekonomiya kag may chance gid nga mag-progress pagid Bombadan, mangin progressive pagid ang aton sining economy, no? Kag ang iban si Bombadan hindi na makuha sa aton ang aton bilang batasan nga may ubra na kita gapangita pagid sideline, no? Pwede makapangita sideline kag makabalubaligya balasang kung ano-ano dira nga pwede man makuhaan sang kinawala ta kung ang sabi ka empleyado napaway sa isa kadlaw. Yes. Basta insakto lang nga sideline, legal lang nga sideline, ang kalain lang kung do illegal nga sideline. Yes, so Bombadan, siyempre legal, no? Masato tayo sa legal, no? Nga mga obra o kung mga panggawi bala, no? Nga pwede ta makuhaan sang aton man kaayuhan Bombadan, hindi lang sang illegal. Kung sa bagay ang pagtinad sang pangabuhi sa isa ka tawo, why niya nakasalalay sa mayor o sa gobernador kung sa presidente man
Nakasaralay na siya kagalingon. Yes, kumudan. Tanan kita ya agents of change pala, kumbaga, no? At Oo. daw may pag-asenso kita. Kay Kung yan- Mario, kay kun imo gid nga pamatian ining mga reklamo sini nagarally nga nga kulang sang wala sang palamugnan, no? Ining unemployment bala nga kataas ang aton nga unemployment rate kag wala na sang opportunity ang halos tanan nga makatrabaho kay wa na sang trabaho nga sudlan. Ti ang pamangkot sinadira. Halimbawa ako nakagraduate ako sa kolehiyo subong nga tuig 2022 or sang 2022 lang ko ya binagraduate. Ang iban to 2000 pa binagraduate sa college. Why pas nagyapon trabaho tinga nga may ara man sa mga nakagraduate lang 2022 nga nakatrabaho na. Ano ang problema sinada? Yes, kumudan. May ara. Ako among punto nga Oo. ay na ba na-experiencean mo man may nakita ka man sina siguro bisan sa imo nga mga kabats nga ni guro. May mga iban nga wala makatraway yapon trabaho sa subong ti nga ikaw may trabaho man. Kumudan, hindi mo na ang gobyerno ang ginabasol din, no? Kundi atong mga kaugalingon. It's a choice man. Kung gusto mo yung hindi mag-ubra after mo graduate, let it be. Pero ang iba niya, kumudan, after graduation or before graduation, napangita na yan sa applyan mo. So, Just like sa ari amon pagid ginabas. ari pagid ang example. Ang kalabanan wala trabaho amo ni nagarali sa dalan. Nagabitbit sa placards trabaho para sa wala trabaho. Pero pamangkutabla anong imo kwalifikasyon sa nga para nga ma-hire ka sa trabaho? Di way man sa hindi man sa kwalipikado kay way man sa sang ikasarang, way man sa sang abilidad nga magtrabaho. Ti paano siya makatrabaho you mean to say? Way ka sang tinapusan, pasudlon ka obra sa bangko, matiller ka to sa bangko kay way ka sang tinapusan batunon ka. Definitely ni kapag batunon. Tinga nga wala kaya sa tinapusan, irason mo naman kay tungod sa kapigaduhon. Ti damo man mga pigado nga nakatapos man sa pag-eskwela. Nga na pigado man sila nakatapos man sa pag-eskwela. Or basi nagbulakbol kay gidya sugod ya sang pag-eskwela mo nga ang imo na nibalaan magmarcha sa dalan. Amo na nga ti paano ka magkatrabaho tuod kay hindi ka man kwalipikado nga magtrabaho sa opisina, Bumbo Grace? Yes, may punto kada bambudan, no? Ang gobyerno ta, hindi mala na bambudan niya ang gagiho no, para sa tantanan. Well, support lang ni sila sa aton, depende sa aton kung paano naton pag-ihuon ng aton sining pangabuhi sa adlaw-adlaw nga tanan bambudan. Mera gani nga wala katapos pila, nagmanggaranon, no? Tungod sa pagpaninguha man bambudan. Kung natinguha lang, di may ara gyud siya lamo sang obrahan. Ining 4-day work 4-day work week. Paborable ini siya sa mga mabakas nga tao. Pero sa mga tamaran nga tao, wala man gyapon epekto kay pagka Biyernes wala na sang halimbawa Lunes hasta Huwebes lang ang trabaho. Ay, sus kuan na sila mo excited na sila. Huwebes na, buwas way naman trabaho. Biyernes, Sabado, Domingo ba, kanabi sang ligid-ligid ta sini. Di maligid man lang na. Gani, wala. Personally, no, sa akon, kapag ano man mabadan, mayuning 4-day work week, pero 10 hours ka lang daw. May araw ay kilala, ang naisip niya bambudan, kung saan mo sa'yo magwa mo, saan mo sa matapos, or saan mo sa wala ma-out, no? Pero wala mayunobrahan. May mga disadvantages man. Tapos ang wala sa Mayo, inubrahan na mo pa ng bakas magreklamo sa sweldo. Oo. Ang mga mo ang realidad sa aton diri sa pungsod Pilipinas, no, malaguro nga kadugay man sa aton mag-asenso bala. Pero may mga tao gid nga mahimo sa bala modelo bumudan nga wala gid sa nakapunaw, no, sa pag-obra, no, dugo lang ni magtulo bumudan. So ari bumudan ang positibo nga pahayag ni Mr. Frank Carbon regarding sa 4-day work week aton kamatian. Daligid lang. Doon nagrimalaso ang kwan. Sige lang. Ining 4-day work nga ini, bisan ano pa yang team siguro imo nga updan, bisan magsiling ka pa yang maupod ka Bumbo Grace sa team Asinso or team Progreso, why ka man gyapon Progreso kung nagyapon kasi hindi ka magyapon mag-Asinso kung ang imo abilidad mayo lang niya sa pagligid-ligid sa tion nga way nakasang obra. Pero kung magsiling abi nga
team rubo-rubo kay mo yaman. Sa team rubo-rubo lang kuya, kay marubo-rubo ta. Pagka Biyernes, Sabado, ka Domingo, pahuwayan mo lang pila ka oras. Laban ang trabaho. Laban-laban gid ang imo asinso sinay kag progreso sa imo pangabuhi. Amo gyud mo dan, sakto gyud na. Pero ang hining ginadusto nila subong, base man ni mo dan sa pagpanilag kung ano ang sitwasyon ta, no? Labi na gid pala nga nag-abot ning COVID-19 sa aton. So, sila lang taw man mamudan nga kung paano ma-lift up bala or ma-uplift ining aton sining economy kay kadako gid sang pag-backdown ta bala. Grabe pagsarurot si ekonomiya ta pag pandemic gid. Pamatian na di Bumbugre ang payag di Mr. Carbon. Yes, mamudan. Very thankful nga we have people sa economic, sa financial na very, very kwan sila. There is on the ground kung anong kinanglanon sang tao. So, timely ginang nambal ni Secretary Chua sa NEDA na if kwan ka lang, instead of 5 days, acceptance, 6 weeks pa na may araw. Kaya ibang ganit Sabado, no? Opsina pa day. So, himuon lang yan nila 4 days para dako savings mo. At least may 2 days ka nga savings sa kwan, sa imo nga plate. Kag hindi na plate, imo pa na nga panyaga, kag snacks pa. Yes. Na savings. Oo, no? Kung sa balay ka, mga savings ka, no? And everything. So, may duwam lang na kami ka-option. Either in himon namon nga 10 hours ang 4 days mo or work from home ng imo nga Friday. Oo, pili ka with that option. So, pinagsugod naman the work from home which is for demand. So, very nice na. At least, baka hindi pa kami ka-increase sweldo, hindi ibang ganun, hindi pa kabalik, so at least makasave na ng mga empleyado. Kag kami mismo, save man kami sa kuryente. Oo, man. No? 2 days a day, 5 days a day, hindi ka na mag-report. So, dako na nga kuryente, aircon, so wala ko naman sa buong 40 mang kamahal sa kuryente. So, it's very nice, no? At least nga itong dublig mo, tamang kadasig maminsan na kabulig sa kon. Ako na nga saving sa ato. Pag lang nga may wage increase ka, kaduwa kadlaw, very good. Kami welcome. In fact, sige ito kami work from home, kaya doon mo na to Thursday, Friday, Saturday, why na? Sige po, work from home. May dako nila sir nga impact sa negosyo. Yes, ma'am. Negosyo from employer side and employee. Kada savings kung daw pina. Kada kung savings na mo sa kuryente, doon kadlaw na. Libo na ma'am, savings na mo. Malo, buhin-buhin na nanay. Kasi hindi pa kami ka wage increase. Correct? Pero ang 30, nagsaka na. Kaya ang 8 pesos, nag-10 pesos na galiway. Manilang bahar. Yeah. No? So, ang mga pagkaon, tikit, ano naman siya, doon magkasaka and everything. So, kung maka-save ka sa plete, kag pagkaon sa opisina, at makanegosyo pag-gig ka, kung may doble mo, may savings ka na, manegosyo ka pala, tuluto ka. Sakto. No? Oo. Time ka pa. Savings, card, extra income. That's the solution today. That's what we're doing also sa businesses. For savings, save mo kami sa space, save kami sa kuryente, no? Kung wala na kami ka-power time, so double time mo kami pakita, extra nga kwarta. That's how we do it. Okay, makasave ang mga negosyo sa mga negosyante sila kuryente sa isa kadlaw nga wala sa trabaho nga ma-work from home ang mga empleyado, pero ang empleyado naman ang may dugang naman yang balayaran sa kuryente sila balay kay ara sila sa sulod sa ila balay sa imbis nga isa lang kadlaw abi isa lang ka adlaw nga may day off sila nimo na 3 kadlaw ang day off di 3 kadlaw kung nag-work from home pagid gamit sang computer pandar sang aircon ba dugang galing nga gilastuhan naman sa mga empleyado ba. Oo, lagay bombodan, no? Tingwaan nga balansihon, mamunan sa itong mga koturan. Depende na sila kung paano nila i-deal bala muni klaseng tikang or idea sa ito hindi na lang yung work from home. Kaya kung i-work from home mo pa na siya, nagka-minus tuod sa balayaran sang kuryente ang negosyante, ang kumpanya. Pero ang empleyado naman niya, nga nag-work from home mo naman tuya ang may burden naman ka dun sang nagdugang balayaran sa kuryente.
bumodan, bawi na lang sa plate. Kag sa snack pero sa balay bumodan, grabe pa gining paningaon sa ato si makauturan mo. Amo ginang na nagakatabuda. That's why nga, sige lang kung amo ni ang win-win solution, testingan testingan tamang ang pagkapisan. No, kay kung siling pa ni Jose Rizal sang una, sa napulo kuno ka rules, no, of success, the most important is more work, or the most of the 10 rules for success, the most important is more work, and the other 9 is hard work. So put nga noon, trabaho ka kanya, hindi ka mag-successful kung hindi ka mag-work mo, Bumbo Grace. Sakto gid mo madan. Kung ara ka lang sa isa ka lugar bala nga wala ka gid ubra, mamodan, kaluoy man sa imo. Mas mayo, no, nga may obra ka ang hard work lang, no. Importante gid. Pero importante man mamodan nga makarelax man kay para balansihon lang gid tanan. Para may relax man kay kung work and work without play. Ano ko no nang sugpon siya work and work without play. Malan ka mo work and work without play kuno kuan ka man matigulang ka man dayon. Oo, dapat ang imo sini nga kaugalingon palanggaon man mo bodan, no. Hindi lang kay puro obra ka. Work and work without work and work without play make you grumpy. Wala ipagikumodan kung magkakaroon ng plastada tatanan, mas may mag-increase ang sweldo. Okay. Yes, so madan. So muna aton nga balita para sa bumaharay sa Udso ini si Bumbo Grace na bato nag-report para sa masang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo. Ayo, salamat gid Bumbo Grace Lynn Lobaton. Work and work without play make Jack Adalboy. Nagakuan ka kuno, nagamanguagin man kuno no, kung trabaho. Kung isa daw kuan na do nagaloading ka basta sige lang ka nga work daw hindi mo pag-relax utok mo. Ang tendency pagkatapos mo work ka mo nagaloading ka mo. Do kuan ka daw galutaw ka na lang. Amo na nga sa mga kumpanya, may aras ang kung isa mga empleyado nila ginaparelax nila. May mga team building ginapatigayon. May mga sa team building although nga naga-relax sabi, pero ipagi sa team building nga samtang naga-excursion may mga positibo nga mga bagay man nga mga ginaistoryahan kag para nga para ma-motivate no ang mga empleyado nga magtrabaho pag isang insakto. Okay man part ginaya sa aton yang pagpangabuhi banwa nga dapat ang aton balansihon tagid tanan no. Hindi lagi man na work and work. Sige, 3 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tag ng alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto. Depende na sa diskarte no naton tanan may ara ganito isa ka maestro nga pagsugod nga naghasaka ang presyo sa gasolina. Why na siya nagagamit siya nga motor subong ginalakat na lang halin na bumudya sa Villamonte. Do sa Villamonte blato sa Kapuli or sa home site. Pagkanto sa eskwelahan nga sa nagatudlo. Ginalakat niya kada adlaw kada aga. Tapos samtang nagalakat siya nagakuan siya naga-live siya sang nagalakat siya ano tawag siya gani. Do naga-vlog siya. Gakalingaw siya mo alin sa ilang siyang boarding house pagkanto sa eskwelahan. Asa nagatudlo. Samtang lakat nag-vlog siya, tapos siya, rin naman ko, good morning guys. Rin naman ko subong, nagalakat sa dalan. Rio, may mga maagyan. Ginapang kuha niya video, mga ginagyan niya, tapos itsura niya, samtang galakat. Hasta nga pila ka minutos sa makaligad, mga 30 minutos siguro, 45 minutos. Daw na 45 minutes. Kaabot na sa sayang eskwelahan mo. Di kanya-kanya diskarte man lang kaysa magastos siya sa gasolina. Pero ay man magsiling nga malakat na gilang taya kay imo na ya choice. Kung gusto mo maglakat, part man nagyapon sa imong pag-exercise or kung ano nga mga sistema nga imo yang himuon para nga
kuha naton, ma-counter naton ang ining kapigaduhon nga nagatublag sa aton subong tungod sa pagsaka sa tanan nga mga balaklon, pagsaka sa nga gasolina, pagsaka sa nga gatong, ang kung hindi kita kabalo atubang sinadiri ti kuan kita, malumos gid kita sini subong, no, malumos gid kita sa sining kapigaduhon. Kung magsalig lang tayo sa gobyerno, at mo na ang mga 4-piece, mailo na yung 4-piece kay may allowance sa ginatay halin sa gobyerno. Di mag-adlaw, nagapinungko naman sila, tagsa ka maugsaran, nagahingot anay. Kag iba nagahampang bingo. Iba ginainom lang ganito. Doon ka namin silang life, no? Pero galing ti iway sang asinso, yes, talang sa muna, amo lang ng ilay ang level sang ilang kalipayan man. So, sa siniyang panahon, kinalan, mangin cleaver kita, mangin makakuan bala kita. Ang ato na ginaubra, dapat nga piyuon tagib lang nga i-assess naton bilog nga pagkagabi, assess naton dayon siya bilog adlaw, haling ginasaga pagbugtaw ko, ano mga nahimo ko man. Basi laban pa yang ako nga pagkapot sang cellphone kay nagamudludlo ang mata ko sa screen sang cellphone. Kaya sige ka Facebook kag kwanto ka sige basa sa mga kutso-kutso sa mga marites. Hindi ba? O sa mga nagapamati subong, hindi ba? Tuod na nga isipan nyo bla kung sa mga iloy sa pluyan ko na sang ubra, kag sa ibang mga kabataan na wala klase. Hindi bla nga mas more ang inyong uyat sa cellphone kaysa mag-uyat ka mo sang silhig na nga paypay nga silhig nyo na sa inyong nga salog. Mas more ang inyong nga paghimas sa cellphone kaysa maghimas ka mo sa pinggan ng hulugasan. Tapos mapati ka mo sa sang mga kutso-kutso da, kag himong-himo nga mga istorya, mga ginapang utod-utod nga mga video kag i-post nila, dayo man nato niya ka ibual. Hasta nga nagapinsar kita nga kita na mga maalam gali kay ang ending kita yung mga mangu nga do hindi na maka-insindi sang insakto hindi insakto. Amo nang dapat ginaton nga likawan, banwa. Sa siriyang panahon, dapat more kita sa mga bagay nga pag-ubra sa bagay mga may kabuluhan. Hindi nga magsakit ka lantaw sa cellphone kaysa Facebook. Yan ang Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Standby. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News, Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Marso 24, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ilang mga recruitment agencies itinuturong dahilan ng pagdagsa dahil sa mahabang pila ng mga applicants sa consular office ng Department of Foreign Affairs sa Parañaque City. Si Senator Ping Lacson naman nagbitiw sa kanyang partido pero tuloy ang pagtakbo sa darating na halalan. Bilang na mga naaresto dahil sa paglabag sa Commission on Elections o COMELEC gun ban, pumalo na sa 2,035. Ang Malacanang at DSWD kapwa aminadong marami pang dapat gawin para maiahon sa kahirapan at pagkagutom ang maraming Pilipino. Yung plano naman na pagsunog ng COMELEC sa mga depektibong balota paglabag umano sa mga umiiral na batas ayon sa isang environmental group. Sa international news, ang United Kingdom magpapadala na rin ng karagdagang missiles at financial aid sa mga sundalo ng Ukraine. At para naman sa ating sports balita, NBA at superstar Kyrie Irving ay todo abang sa anunsyo bukas ng New York na papayagan na ring makalaro ang mga hindi pa bakunado laban sa COVID-19. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, isinisisi ng Department of Foreign Affairs sa mga ilang recruitment agencies ang napakahabang pila sa labas ng consular office ng DFA sa Parañaque City. Makakuha lamang ng slots para sa kanilang appointment. Ayon sa DFA, base sa kanilang preliminary investigation, lumalabas na sinabihan ng mga recruitment agencies ang mga aplikante na nakatakdang mag-ibang bansa na sila ay makakakuha ng slots kung maaga silang pipila at manatili doon
doon sa labas magdamag. Marso 22 nang inanunsyo ng kagawaran na tatanggap sila ng mga walk-in applicants para sa apostille o document authentication services. Kaya naman na maraming tao ang pumila sa labas ng DFA Asiana Building noong gabi pa lamang ng Marso 22 hanggang kinabukasan. Ayon pa sa kagawaran, napaka-irresponsable at malisyoso ang hindi pagsunod ng ilang recruitment agencies sa inanunsyo ng kagawaran na limit sa bilang ng mga walk-in applicants na kanilang tatanggapin. Nabatid na sa araw-araw ang kaya lamang na ma-accommodate ng main consular office ng DFA sa Asiana ay 900 na passport applications at 1,400 naman na authentication applications na nabook sa pamamagitan ng online appointment system. Tanging 300 lamang na walk-in applicants naman ang tinatanggap para sa passport courtesy lane at 300 walk-in applicants din para naman sa authentication o apostille services. Inatasan na rin ng Department of Energy ang mga opisina ng pamahalaan na magtipid sa kuryente. Sinabi ito ni Energy Undersecretary Gerardo Erguiza sa harap pa rin ng napakataas na presyo ng mga produktong petrolyo na pinangangambahang makaapekto sa supply ng kuryente. Ayon kay Erguiza, binababaan na nila ang kanilang demand dahil kailangan sa ngayon na kaunting power at energy muna ang makonsumo. Isang energy officer na rin anya sa bawat government office ang nakatalaga para magbantay sa kinukonsumong kuryente. Mayroon ding nakatokang isang team para magbantay naman sa mga aktibidad ng bawat government agencies. Ang mga ito ay kailangan na magsumite ng kaukulang reports at iginit din Erguiza na dapat lamang na maging conscious din sa ngayon kahit sa mga maliliit lamang na mga bagay. Katulad na lamang anya kapag nasa loob ng isang silid, dapat panatalihing nakapatay ang mga ilaw kapag hindi naman ginagamit. Sa kanyang tansya, sinabi ni Erguiza na maaaring aabot sa 24 na megawatts ang makukonserve sa inisyatibong ito. Katumbas ito ng nasa 840 million pesos na halaga naman ng kakailanganin sa pagpapatayo ng isang power plant. Pagdating naman po sa isyu ng politika, si Senator Ping Lacson abay nagbitiw na raw sa kanyang partido pero tuloy naman sa pagtakbo sa nalalapit na halalan. Samantala, ipinapataw na buwi sa isabong pinadadagdagan ng 20% na withholding tax. May update si Bombo Dennis Hamito. Agad na pinawi ang pangamba ng mga taga-suporta nitong si Senator Panfilo Ping Lacson, lalo't nag-anunsyo nga ng pagkalas na doon sa Partido Reforma, ang naturang presidential candidate nitong araw lamang o kani-kanina bago tayo nagkaroon ng newscast Bombo Dave. At ayon kay Lacson, ito'y napag-desisyonan niya kasunod nga ng ilang development sa partido at kinonsidera ang ilang mga bagay na mahalaga, lalo't nagkasundo yung ilang mga miyembro at opisyal ng Partido Reforma na susuportahan na ang isang presidential candidate. At mamaya may development pa yan na Bombo Dave, lalo't may pakikipagpulong itong mga opisyal ng Partido Reforma at magaganap ang pag-uusap diyan sa bahagi ng Digos. At yan ay inaasahan na magkakaroon din sila ng announcement by 2 o'clock in the afternoon kung ano ang kahihinatnan ng naturang mga hakbang. Habang si Lacson naman, tuloy pa rin ang pagkandidato bilang presidente at mananatili pa rin daw ang kanyang katandem na si Senate President Tito Soto na kanyang kapartner dito sa pagtakbo Bombo Dave, sa kabila ng siya ay magiging independent candidate na lamang. At okay lang naman daw ito kay Soto, lalo't ang Senate President galing din naman sa iba pang partido. At ito'y magiging malaking pagbabago, ngunit tuloy ang kanyang pagtakbo. Kagaya ng isang sundalo raw na kahit harangan daw siya ng sibat, diretso sa kanyang ambisyon na pagtakbo bilang presidente. So mamaya, Bombo Dave, may mga update pa tayo. Samantala, sa iba pang balita dito sa Senado, yung withholding tax para sa isabong na iniimbestigahan nga dito sa mataas na kapulungan ng Kongreso ay hinihiling ng ilang miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso na patawan ng withholding tax na nasa 20% para kahit papano naman daw ay madagdagan yung pumapasok na pera para sa kaban ng bayan, lalo't napakalaki ng kinikita ng industriyang ito ng isabong. Lumalabas nga dito sa kwento nitong si Charlie Atong Ang na isang gambling tycoon ay nasa 3 bilyon ang kinikita kada buwan at pumapalo ito ng nasa halos 36 bilyon kada taon.
kung susumahin, malamang ay higit pa rito ang pumapasok na pera para sa kabuuan ng industriya dahil isang negosyante pa lamang yung nagbigay ng kanyang salaysay. So maraming operators itong isabong, mas malaki pa ang nakikitang pumapasok na pera sa naturang industriya. Inaasahan naman na magkakaroon ng development hinggil dyan, lalo na kung gagawa na ng hakbang ang Pangulong Rodrigo Duterte kung ano magiging pasya. Temporary lang ito, Bombo Dave, habang wala pang batas na malinaw ukol dun sa mga patakaran sa mas mataas na ipapataw na buwis para dito sa industriya ng sabong o isabong sa lahat ng nasasaklaw ng naturang aktibidad na makakatulong para pondohan yung mga proyekto ng pamahalaan, lalo na nananatili pa rin tayo sa COVID-19 pandemic. Bombo Dave? Yes, Bombo Dennis, doon sa kay Senator Ping Lacson, na ibig sabihin dahil independent siya, maapektuhan din kaya ito, Bombo Dennis, yung kanyang makinarya naman sa kanyang ginagawang pangangampanya kasi parang kailangan, kasi di ba mas marami kang tao na sasama sa iyo at tutulong sa iyo sa tuwing pangangampanya, Bombo Dennis? Tama yan, Bombo Dave. Normally, pagka may partido ka, syempre may perks na inilalaan kahit yung airtime ng mga grupo o ng mga kandidato na miyembro ng partido ay mas nakakalamang kung ikaw ay miyembro ng isang partido. Ganun pa man, may perks din naman para sa isang independent candidate, lalo't wala kang kailangang i-please. Wala kang kailangang pagpaalaman dahil ikaw ay tumatakbo ng malaya bilang isang independent candidate. Nga pala, Bombo Dave, maidagdag ko na rin at posible ring mag-anunsyo ng iba pang mga development yung National Unity Party. Lalo't may isang grupo din naman ito na susuportahan umano, pero yung official announcement ay posible ngayong araw din yan na Bombo Dave. Lalo't may mga pagpupulong na isinasagawa mga ito mahigit 40 araw bago yung mismong national and local elections. So mas matindi, painit pa ng painit itong takbo ng politika, Bombo Dave. Oo, tumitindi nga, Bombo Dennis, habang papalapit nga yung binabanggit mong petsa para sa May 9 na elections, talagang umiinit itong sitwasyon sa ating mga presidential candidates at iba pang mga tatakbo sa nalalapit na halalan. Anyway, Bombo Dennis, paano naman, may reaksyon na rin ba yung katandem ni Senator Ping dito, si Senator Tito Soto, pahinggil sa kanyang desisyon na magbitiw na nga sa kanyang partido, Bombo Dennis? Wala namang problema para kay Senate President Vicente Tito Soto III. Lalo't si Soto naman ay sinusuportahan din ng ibang partido. Mulat mula pa naman ay may nagdadala ng partido para kay Senate President Soto at ito'y dati pa sa mga nakalipas na eleksyon. So kahit maging independent ang kanyang katandem, tuloy pa rin daw ang kanilang pagtakbo. Walang magbabago, diretso yung kanilang tambalan, hindi ito maapektuhan daw, Bombo Dave. O doon naman sa 20% na withholding tax na isinusulong, Bombo Dennis, doon sa isabong, di ba kailangan dapat magmula yan sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil ito ay tax measure at kung sakali man, Bombo Dennis, na may maghain ito, kakayanin pa ba bago yung panibago, yung 19th Congress na paparating, Bombo Dennis? Well, itong mismong sinasabi, yung actual na batas, Republic Act, para dito ay malabo na yan na may sa katuparan sa ngayon, Bombo Dave. Maliban na lamang kung ito'y isi-certify as urgent. Pero may mga hakbang na po pwedeng gawin ang administrasyon. Yan ay sa pamamagitan ng mga direktiba na galing mismo kay Pangulong Rodrigo Duterte. O kaya naman, ay yun nga, i-certify as urgent ang anumang panukala na may kinalaman sa pagbubuwis, lalo na dito sa industriya ng isabong, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, umakyat na sa 2,035 ngayong araw mula sa dating 2,003 o kahapon ang mga bilang ng mga naaresto sa paglabag dahil sa COMELEC gun ban. Naaresto ang mga ito sa 1,921 na checkpoint operations na isinagawa ng Philippine National Police o PNP mula noong January 9 hanggang sa kasalukuyan. Base sa tala ng PNP Command Center, karamihan sa mga naaresto ay mga sibilyan na nasa papalo sa 1,935 ang bilang, habang 37 naman ang mga security personnel, 14 ang miyembro ng PNP, 9 ang tauhan ng AFP at 20 namang iba pa. Nangunguna sa bilang ng mga naarestos ang NCR na nasa 743 ang bilang. Kasunod naman ang Region 4A na nasa 223 gun ban violators. Region 7 na nasa 208, sunod ang Region 3 na nasa 196 at Region 6 na papalo naman sa 115 ang gun ban violators.
Nakumpiska ng PNP sa mga ito ang 1,559 firearms na karamihan ay small arms, 736 na mga deadly weapons kabilang na ang 82 mga pampasabog at mahigit 8,600 naman na mga bala. Sa iba pa mga balita, nasa final stage na ang polisiya para sa flexible work arrangements sa gobyerno. Ayon naman po yan sa ulat ng Civil Service Commission. Ayon kay CSC Commissioner Eileen Lizada, ilalabas ang naturang polisiya sa susunod na linggo. Nais ng komisyon na gawing institutionalize na ang flexible working scheme para magkaroon na rin ng default ang gobyerno sakaling magkaroon ulit ng pandemya, magkaroon ng endemic at sa tuwing magkaroon naman ng kalamidad. Ayon pa kay Lizada, nagkonsulta ang CSC sa Development Academy of the Philippines sa DICT pati na rin sa National Privacy Commission sa pagbalangkas ng kabuang konsepto ng Flexi Work Scheme. Nauna nang inirekomenda ni na Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua at Energy Secretary Alfonso Cusi ang pagpapaikli ng pasok sa trabaho sa 4 na araw sa loob ng 1 linggo. Subalit mas mahabang oras naman mula sa nakagawiang 8 oras hanggang 10 oras sa gitna ng nararanasang mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Lizada, sakaling matuloy man ang panukalang compressed 4-day work week ay hindi maapektuhan ang operasyon ng gobyerno, gayon din ang mga sahod ng mga manggagawa. Iba pang mga balita, ang Malacanang at DSWD kapwa aminadong marami pa ring dapat na gawin para maiahon sa kahirapan at pagkagutom ang marami pang mga Pilipino. Kaugnay niyan, may report si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dave, live tayo ngayon dito sa Malate area, particular dito sa isang tinatawag na depressed area o iba rin ay tinatawag na squatter area. Bombo Ever, Bombo Dave, kung saan ay nakatira yung ating mga ilan sa mga pinakamahirap ating kababayan. At kaugnay nga nito ay kumbinsido ang Malacanang na marami pang kailangan gawin ang pamahalaan para maiangat ang pamumuhay ng mga Pilipino. Sa kabila ito, nangitalang pagbaba sa bilang ng mga Pilipino nagsabing mahirap sila para sa pinakabagong survey ng Social Welfare Stations noong Disyembre 2021. Sinabi ni Acting Spokesman Martin Andanar na ito ang dahilan kung bakit priority ng Administrasyon Duterte ang pagbangon ng ekonomiya para makalikha ng mga mas maraming trabaho para sa mga Pilipino. At ito, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. Bumaba ng 700,000 ang mga Pilipinong nagsasabing sila ay mahirap. Mula 45% or 11.4 million noong September 2021, ito ay naging 43% or 10.7 million noong December 2021. Alam namin na mataas pa rin po ito, kaya naman ang aming prioridad ay ang muling pagbangon ng ating ekonomiya para mas maraming Pilipino ang magkaroon ng trabaho at hindi magutom. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Martin Andanar. So tingnan natin kung ano pa yung mga maaari pang programa ng Duterte Administration habang papalapit yung pagtatapos ng termino ni Pangulong Duterte sa June 30, 2022. Mula sa Malate sa Maynila, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ang tagapagsalita naman ng NTF-ELCAC abay umalma sa inihaing kaso laban sa kanya sa Office of the Ombudsman kaugnay sa issue pa rin ng red tagging. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Nananatiling nasa very low risk category para sa COVID-19 ang Pilipinas ayon sa ulat ng Octa Research Group. Sinabi ni Octa Research Fellow Dr. Guido David, sa datos noong Marso 22, bumaba sa 0.43 ang average daily attack rate o ADAR ng Pilipinas na mayroong 7-day average na 478 cases. Ang growth rate naman sa bagong mga kaso mula noong nakalipas na linggo kumpara sa kasalukuyang linggo ay bumaba naman sa minus 15%. Nauna nang iniulat ng Department of Health na nasa minimal risk na ang COVID-19 ang lahat ng rehiyon sa buong bansa habang bumagal naman ang hawaan ng sakit. Samantala, nakakaranas naman ngayon ng severe outbreak infections ang mga karatig na bansa katulad na lamang ng Vietnam, Singapore at Brunei. Samantalang tumaas na naman ang mga kaso sa bansang China na origin ng COVID-19 at sa halos Laos naman na nasa high risk category. Ang Japan at Thailand naman ay nakakaranas din ng very high COVID-19 cases na mayroong 35.32% na ADAR. Ilan pa sa mga bansang nasa very low risk ayon sa Octa ay ang Myanmar, Cambodia, Taiwan, Timor-Leste at China. Samantala sa ibang balita, mas maraming pasahero inaasahang makikinabang sa panibagong yugto ng service contracting program ng pamahalaan. Ayon po yan sa LTFRB. May karagdagang report si Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Everly, Bombo Dave, this is Quirino Avenue sa lungsod ng Maynila. Isa ito sa mga ruta na siyempre dinadadaanan din lagi ng ating mga kababayan pag mayroon silang pupuntahan yung mga papasok sa trabaho. At ito nga, inaasahan na umanong mas marami pang pasahero yung makikinabang sa panibagong yugto ng tinatawag na Service Contracting Program ng ating pamahalaan. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Regional Director Attorney Zona Tamayo, ito ay dahil na rin sa mas marami na umanong mga ruta ang bubuksan. Kaya naman, asahan na umano ang mas marami ring ruta, itong mga unit ng jeep at bus ang sasali ngayong taon sa naturang programa ng ating pamahalaan kumpara noong nakaraang taon. Tinaasan na rin kasi itong pondo na 7 million para pa rin sa service contracting program ng ating pamahalaan. Noong nakaraang taon, nasa 44 million itong mga pasaherong na serbisyuhan sa pamamagitan pa rin ng naturang programa. Target na may patupad ng LTFRB, itong naturang programa sa buwan ng Abril. Agad umanong maglalabas itong LTFRB ng listahan ng mga ruta para sa mga pasahero. Ang service contracting program, inisyatiba yan ng transportation para mabigyan ng mga public utility vehicles, drivers at operators ng performance-based incentives kada linggo kahit ilan pang pasahero itong kanilang isasakay at ibiyahe sa isang araw. So asahan na itong mas marami pang ruta. Yun yung problema ngayon, Bombo Everly, Bombo Debano, yung ruta ngayon na dadaanan ng mga jeep at mga bus dahil ang problema ngayon ay mayroon pang mga ruta na hindi binubuksan dito pa rin sa National Capital Region at dito sa Metro Manila nga, Bombo Dave, Bombo Everly. Oo, Bombo Gerald, kasi naalala ko sa nakalipas na taon sa ilalim ng programang ito ng pamahalaan, parang may mga reklamo din yung ilang mga kababayan natin na sumali nga sa naturang programa na parang nagkakaroon ng aberya sa kanilang sahod sa ilalim ng naturang programa, Bombo Gerald. So paano daw i-address ng LTFRB yung mga concerns na ito sa kasalukuyan na pagkakataon, Bombo Gerald? Yes, yan yung abangan natin na Bombo Dave dahil totoo yung sinabi mo, may mga nangyaring aberya dito sa pagpapatupad ng programa dahil na rin dito sa mga lockdown nung nakaraang taon. Kaya hindi kagad naibigay. Ngayon mas maluwag na, mas accessible na itong mga opisina ngayon kung saan kukunin itong mga insentibo, Bombo Dave. At sigurado mas titiyagaan ng ating mga drivers ngayon dahil tinasa na sa 7 million yung pondo noong nakaraang taon. I think kalahati lang yan dito sa pondo. Kaya naman kailangang magtyaga nitong ating mga drivers, lalong-lalo na at kailangan ngayon, Bombo Dave, nitong ating mga kababayan din, yung mga commuters ng mas maraming unit ng bus at jeep dahil nararanasan na rin ngayon itong pagbuhos ng mga pasahero dahil nasa ilalim na tayo ng new normal. Marami na rin mga pumapasok sa kanilang mga opisina para magtrabaho, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald Ulepa.
At live mula pa rin dito sa lungsod ng Maynila, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Fast Radio Bombo. Umalma naman ang tagapagsalita ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC for sectoral concerns at Presidential Communications Undersecretary Lorraine Badoy sa inihaing kaso laban sa kanya sa Office of the Ombudsman. Sa isang statement, sinabi nga ni Badoy na walang red tagging at pawang communist propaganda lamang ang ibinabatong akusasyon laban sa kanya. Aniya, kinasasangkapan lamang ng front organizations ng CPP, NPA, NDF ang katagang red tagging para patahimikin ang mga kontra sa kanila. Nanindigan ng naturang opisyal na nanatiling patas ang NTF-ELCAC sa kanilang campaign sa pagsasabi ng katotohanan sa mga mamamayang Pilipino. Nauna rito ay inakusahan si Badoy ng red tagging kay Vice President Leni Robredo at sa iba pang mga sectoral groups. Inihain ang kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees laban kay Yusek Badoy. Samantala, ang pamunuan naman ng MRT3 tiniyak na magtutuloy-tuloy na ang pagpapabuti sa kanilang serbisyo matapos na makumpleto ang malawakang rehabilitasyon. May detalye si Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng pamunuan ng MRT3 na magtuloy-tuloy na ang pagpapabuti sa kanilang serbisyo sa publiko, lalo na sa mga commuters. Ito ang binigyang diin ni newly designated MRT3 OIC General Manager at Director for Operations Michael Kapati matapos ang matagumpay na malawakang rehabilitasyon ng MRT3. Ayon kay Kapati, naibalik kasi sa pamamahala ng original na builder at provider ng linya ang rehabilitasyon at ang maintenance nito. Sa ngayon, balik na sa 60 kph ang operating speed ng MRT3 at umabot na sa record high na 23 ang operational trains at nasa 3.5 minutes na lamang ang headway o paghihintay sa bawat train. Mula sa 1 oras and 15 minutes, binabagtas na ngayon ng MRT3 ang mga istasyon ng Taft Avenue, Magallanes, Ayala, Buendia, Guadalupe, Boni, Show Boulevard, Ortigas, Santolan, Araneta Center, Cubao, GMA Kamuning, Quezon Avenue at North Avenue sa loob na lamang ng 45 minutes na resulta sa magandang outcome ng rehabilitasyon. Samantala, ibinahagi naman ni Japan Ambassador to the Philippines, His Excellency Koshikawa Kazuhiko, ang kanyang paghanga sa pinagandang serbisyo ng MRT3 na personal niyang nasaksihan matapos itong sumakay ng tren. Matatandaang unang sumakay ng tren ang ambassador noong January 2021 matapos matagumpay na naiakyat sa 60 kph ang bilis ng takbo ng mga tren na bunga ng pagtatapos ng pagpapalit ng buong mainline rail at turnouts. Ayon pa kay Ambassador Kazuhiko, mananatiling maigting ang pagsuporta ng bansang Japan sa MRT3 at sa Pilipinas upang mas mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa. Ang MRT3 Rehabilitation Project ay pinundohan ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:25 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, dumako tayo sa mga balita pa mula sa lalawigan ng planong pagsunog ng COMELEC sa mga depektibong balota, paglabag sa mga umiiral na batas. Ayon po yan sa isang environmental group. May ulat ang Bombo Radio Legazpi. Umalma ang grupong Eco Waste Coalition sa plano ng Commission on Elections na sunugin ang halos 106,000 depektibong balota. Sa anunsyo ni COMELEC Commissioner George Garcia nitong Lunes, kabuang 105,853 ballots ang natukoy na UP. Mali ang cut at kulay at may unmatched timestamps. Dapat umanong masira na ang mga ito upang hindi magamit sa pandaraya kapag mapunta sa maling kamay. Ayon kay Zero Waste campaigner Jovi Binosa sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, mapanganib sa kalikasan ng naturang hakbang. Paglabag din umano ito sa Ecological Solid Waste Management Act at Clean Air Act. Paliwanag ni Binosa,
maglilikha ng hindi nakikitang pollutants ang susunuging balota na nakakasira sa greenhouse gases bukod pa sa nakakasulasok na amoy at abo. Imbes na sunugin, suwestyon itong idaan na lamang sa shredding nang ma-recycle at magamit sa iba pang mabubuting bagay kagaya ng ginagawa ng Bangko Sentral sa mga perang hindi na magagamit sa sirkulasyon. Hindi po ito makakalikasang paraan ng pagsira ng ating mga materyales. Dahil unang-una po, meron po na tayong batas na nagbabawal po dito sa pagsusunog ng lahat ng mga materyales. Kahit nga basura, pinagbabawal na po yan. Mula Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News, Bombo Falozada nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Ang Armed Forces of the Philippines naman naka-alerto sa mga pag-atake ng NPA kasabay ng kanilang 53rd founding anniversary. Pag-atake sa Western Visayas kamakailan, inihalimbawa. Kaugnay niyan, may panayam ang Bombo Radio Iloilo. Mas pinaigting ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang kanilang operasyon laban sa mga miyembro ng New People's Army o NPA. Ito ay dahil sa inaasahan nilang kaliwat ka ng pag-atake ng komunistang terorista upang magparamdam kaugnay sa gaganapin nilang ika-53 taong founder anniversary sa Marso 29. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Captain Kim Apitong, spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na malimit na maraming pag-atake ang NPA bago at pagkatapos ng Marso 29, kaya ito ang kanilang pinaghahandaan. Anya, nakasanay na nila ang ginawang pagsalakay, pambobomba sa mga pasilidad ng gobyerno tuwing magdiriwang na anibersaryo ang NPA. Kagaya na lang nang nangyari noong Martes kung saan sinunog ng mga rebelde ang gamit at motorsiklo ng KAFGO at militar sa Igbaras, Iloilo. Kaya nanatilian niya ang kanilang pagiging proactive upang manatiling payapa at ligtas ang komunidad, lalo na sa mga lugar na malimit target ng NPA sa kanilang mga pag-atake. Tuloy po ating pong naigting na combat operations at pinaigting po na pag-monitor dito sa mga grupong ito. Natin dyan, PNP po, lalo na po nakasabay po nito yung campaign sa local, election campaign dito sa local. So alam po natin mas papaigtingin pa po ng ating pong kasundaluhan yung kanilang pagbabantay sa mga concerned areas tulad po sa mga areas na ito. So dahil po isa-isa na pong tumutumba at neutralize o nahuhuli yung kanila pong mga leader. Namatay po sila noong December 1, dalawang leader yon. Si Captain Kim Apitong mula dito sa Camp Adriano Hernandez. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall #1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inanunsyo ng United Kingdom Prime Minister Boris Johnson na magpapadala ang Britain ng 6,000 missiles at $33 million na financial aid para sa mga sundalo ng Ukraine para matulungan sila sa paglaban sa Russian forces. Ang anunsyong ito ng UK na pagpondo at pagbibigay ng karagdagan pang military hardware gaya na lamang ng anti-tank at high-explosive weapons bago ang nakatakdang emergency summit ng NATO at ng G7 hinggil sa Russian invasion. Nauna nang nagpadala ang UK ng mahigit 4,000 anti-tank weapons kabilang ang Next Generation Light Anti-Tank Weapon Systems at ang tinatawag na Javelin missiles sa gobyerno ng Kiev. Liban pa rito, magbibigay din ang UK government ng Star Trek High Velocity Anti-Aircraft Missiles para makounter ang aerial bombings ng Russia at magbibigay din ng mga body armor, helmets at combat boots. At live nationwide, worldwide, mula po sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan.
Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Pabalik naman kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuhanay. Sa auto 34 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time kabiyanan, no, antes kita o kung mabalikan na ito dugay-dugay, no, ang report ni Bumbo Franz Andro Burgos. Ginamay kantanan sa ginapayag karon sa Police Regional Office 6 o kung PRO 6 nga magadugang sang kung may ang parte ni sa augmentation sang pila ka mga police personnel sa mga banwa nga yara sa watch list o kung sa mga kabanwanan nga kulang sa mga PNP personnel samtang magasugod na ang campaign period para sa maabot nga Mayo 9 nga eleksyon. May pila ka mga lugar abi nga daw ginakulang sa police personnel. Ambot diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. Amuning dapat man nga bantayan sang Commission on Elections kay daw naga-init karon ang paggatayadahay sang duha ka grupo. Ang grupo putian kag grupo pulahan. Balikan naton ang ining report pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalagad, diri sa panatuntunan bumbuhan ay sa udto 45 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. This time, kuha na natin ang report gikan sa kay Bumbo France Andrew Burgos. PRO 6, no? May naglusot niya kung guro ni Sako, no? PRO 6, padala sang augmentation sa pila ka mga banwa nga may kulang sa mga police personnel sa sining palabuton nga eleksyon, no? Kag sa sining magasugod na campaign period mga kabyanan, magasugod na ang campaign period sa buwas nga adlaw para sa local candidates. Kung ano to ng report sa Piyakalinya Bumbo France Andrew Burgos, please come in. Bumbo, dahil gusto sang tanan nga mangin na malino kag kauhay nga eleksyon subong no nga May 9, 2022 bumbudan siyempre ba sa eleksyon ng pagaistoryahan nangin isa ini sa pinaka-kontrobersyal nga topiko sa amo ni nga tuig 2022 bumbudan no kay dili na nato mahibaluan kung diin naman matupa no nga mga kamot o kung bagong administrasyon ang pungsod Pilipinas. So paagi diri bumbudan may mga kanya-kanya na subong nga mga pagpangampanya no, especially sa buwas ng adlaw tibaga sugod na bumbudan ang local campaign diri sa aton no, especially sa Negros kag sa syudad sang Bacolod. So speaking of campaign bumbudan kag eleksyon, hindi man ni bumbudan madula no ang disiplina kag ginatawag pala nga peace and order, especially diri sa aton sa mga nagkalain-lain nga mga local government units diri sa Negros Occidental. So diri naton bumbudan kin check kung ano pa gid ang posible nga madugang
sa mga kapulisan in terms of public safety and peace and order sa amuni nga election period Bomboda, no? So 46 days na lang nabilin, mag-aabot na kita sa ginahulat man sang tanan nga adlaw amuni ang Mayo 9 Bomboda, no? So speaking of that, ang kapulisan Bomboda gindugang sa PRO6 sa atong impormasyon nga maghahatag sila o kung may additional nga augmentation o kung mga dugang mga police personnel, especially sa mga area nga nadala masiling bala naton Bombodan makonsider may mga election watch list areas diri sa aton sa Negros Occidental. Pero may mga guidelines ni sila Bombodan kung paano ini ang ginatawag augmentation. For example, ang pila ka mga banwa diri sa Negros Occidental nga may kulang bi Bombodan, for example diri sa Bacolod, may kulang bi nga mga police personnel nga dapat kinahanglan mag-abot ang adlaw sang Mayo 9 para sa pagbantay, no? Especially sa mga polling precincts. For example, diri sa syudad sa Bacolod. Kung makitaan nga ni Bombodan sa nga PRO6, kung may kulang nga mga numbers sa nga PNP personnel nga average number bala, no? Nga hindi bi malabot ang average number bi sa mga kapulisan sa mga amo na bi nga areas. So dapat Bombodan ng PRO6 magapangita na sa paagi para i-augment, no, sa mga specific nga mga areas nga kung sa din may kulang nga mga PNP personnel para malabot ang average number para makahatag isang nagakaigo nga pagbantay kag dulong man mismo sa kalidungan sa pila ka mga lugar diri sa aton Bombodan, no? So muna subong ang ginabantayan sa nga PRO6 nga actually Bombodan may mga numbers na sila sa mga kapulisan pero hindi lang gid man nila paghatag isang specific numbers sa mga kapulisan kasi syempre Bombodan base bala, no? Way tawag ginapangayo kag kun take advantage bi ang mga kontra, no? Gilahin nga mga rival mong Bombodan, diba? Kasi palang kung imbes nga mangin malinong ang eleksyon, nangin magarot because may mga presensya sa pila ni ka mga armado na mga grupo Bombodan, no? So muna mismo ang ginapanumdoman sa nga PRO6 nga sa sini nga nagahilapit nga eleksyon, ang kada isa sa aton Bombodan, especially mga botante, magapartisipar lang gid, no? Pag magpakita man sa ilan ning pwersa, syempre ang botante gid Bombodan, amo giding may puder in terms sa pagbutang sa mga nagakaangay nga mga leader sa aton nga lugar Bombodan. Bombodan may dugang diri nga payag kag impormasyon ang tagpamaba sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Para sa aton palabuton nga eleksyon, ready naman, no? Pero we are more or less 46 days before the actual day, no? So we are expecting na base may mga gamay kita nga mga changes, no? Gamay nga mga modifications sa aton nga security plans. Kag ini magadepende, no, sa real situation on the ground as days goes by, no? Sa nagapalapit naton nga palaboton nga election. Okay, but Sir Soles, sa inyo ning observation, as of this reporting time, wala pa man kita sang may na-record na election violent incident or election-related violent incident. So, kung may mga insidente man nga naga-occur, no, hindi siya related sa election and kayang-kaya naman sang aton nga mga territorial units nga i-address ang ini nga mga krimen, no? Ongoing naman ang ilang mga investigation dira and we were already given sang instruction nga once nga may incident sa ila dapat mag-exert extra effort sila para ma-solve it. So far hindi kita gid maka specify, no, kung pila ang number kay magadepende ina sa kadakuon sang isa ka area. For example, Bacolod City, considering na lesser ang threat dira sa iyang area and sobra ang iyang mga kapulisan, we are expecting na kukuha kita dira ng kapulisan from Bacolod City and i-augment naton sa mga areas nga nagakinahanglan like Negros Occidental, considering na mas dako ang iyang area. And although damo naman ang iyang mga kapulisan dira, pero kung lantaw naton ang mga polling centers, no, hindi sufficient pa ang current naton nga strength dira.
So with that, kinanglan naton magdugang sa mga kapulisan dira sa Negros Occidental. Okay. With this effort, Sir Solis, mapasalig nyo ang pumuluyo o kung mga butante nga mangin malinong kag tawhay ng eleksyon, Sir Solis. Yes, kita sa Police Regional Office 6, we will do our very, very best no para mapaluntad naton ang kalinong kagatawhay sining palaaboton nga eleksyon. That is why ganing nag-appeal kita man no, sa aton nga mga kotoran nga ang PNP alone cannot do it alone no nga mapaluntad ang kalinong kagatawhay despite of our best effort. Dako gihapon ang roles ang aton nga mga kauturan dire. Kaya ang aton nga aim no para sa May 9, 2022 national and local elections isa ka secure, safe, peaceful and orderly elections. So with our aim, kinanglan naton ang suporta sa mga kandidato man, sa ilang mga supporters, and of course of the general public. Kay kung magresulta sa malinong kag matawhay ang aton nga eleksyon, ang akon pamangkot, sino bala ang mag-benefit diri, no? So tanan kita nga naga-star diri sa Western Visayas, kita man gihapon ang mag-benefit dira. So that is why nga pululigan naton ini para matapos naton ang eleksyon nga malinong kag matawhay. Amugid. Bobodan, no? Tama lang makabenepisyo Yes, siniwa Bobodan. man iya sa mga nagapadalagan kung magsagad kita iya ka tinayadahay da kay magaguramong sayda iya. Amugan, no? Okay, kaya syempre Bobodan na politika para sa iban, sige na personal na yan, no? Kay we know naman ang ginatawag ng politika, ti dire sila nagakuha sa plangabuyan man be, no? So, di kon maigo dabing ila o kumatandog dabing igo nila Bobodan in related sa politika ti para sila do gina personal na sila. No? Sagad kamuya kilinaway dira nga ang mga ginapakig-away nyo nga mga kandidato basi pagkadason ng eleksyon danay na sila. Abo gani, di mo na ipabaktan Bobodan na lakas ang politika ya no sa una pa lang niya daan yung pagsulod sang campaign period. Kontrahanay, gilinaway, no? Bata magabot na sa tiyempo, Bobodan nga sinunod na magdaog sila, magabalik naman ang nagyapon. Amo gani, ako ya daw ni Kuya Salig sini mga istorya sa mga politiko ya. Nga subong abi daw maguramusay gid nga grabe gid ang ilang pag tayadahay. Pagkadason ng eleksyon of the night man, may araman nga subong grabe ka kahirop nga nag-updanay. Halos pa lang maghaksanay. Pagka dason ng eleksyon, nagkontrana na sila, nagyawiyawanay na. Pero kung isa makabenepisyo man ta sa sining mga pag-ilinaway nila, kay gagaguluwa man ang mga ginamos nga nakatago. Amo gani, sakto gid mong budan, no? So, amo na bala sa buong day, kung ikaw, baby lang ikaw, isa ka politiko, pero mong budan, natingwa man na magpahamo sa publiko o sa pumuloyo, no? Magaling bala kung magbuabi ang imo dabi nga abilidad. Kung imo niyang kontra pangitanga ginebobodan sa buho da para mapalusot grabe ang mga natago mo dabi no ngay imo lang ginato ikaw lang ginato baka balo magaling because sa gipakita mo bing abilidad sa publiko so bombodan tabukan ina no kaga intrahan sa mga kung ano-ano padra nga sa makadala sa imo sa kalaglagan bombodan. Amo gidi ti kabay pang ipaiway naton ang pag-ilinaway sa sining palabuton ng eleksyon nga dapat matapos pagkatapos ng eleksyon wala sang kabuhi nga magkaladula bla way sang ginamo nga magluntad kay baw amo gid ang paghinulsulan naton way sang mga natabo nga mga krimen nga wala ginhinulsulan mo kadamo gid nga mga eleksyon na nagliligad nga inabala ang mga na-involved sa mga pag-ilinaway makapaminsar sa uli nga sus tani way na lang to natabo ang kaangay sa to ti anong tanabi kang natabo na Bombo Andro. Correct ket Bombo Dan mo ginambal nila lang way gid sa paginulsol sa una arag na sa ulihi no. Mangin at least balang ang pinsar mo kun araya bala sa peace bala ang imong balatsagon na bala hindi ka bala siling yang guilty kang may ginubo abi nga hindi maayo. So dapat no ikawan lang gid Bombodan kung pwede mo lang manikawan kay syempre ang politika kaya Bombodan kung ano pa bala do ato nga naglabay lang namo no. So kadali lang no sa sulod sa anong katuig o kung tatlo katuig na matapos naman ang Bombodan tigaling ang lumalabay nga daw aso gid lang Bombo Andro. Bombodan lumalabay nga daw aso. Na kung sa kanta na bala nga ginapa tukar mo na sa rana mo na bala.
No, mo na bumudan ng mga ano man, no, ang lakas ng panahon. Insakto na kay sa kanta nga lumalabay nga daw aso nagasiling nga ang mga matamis ahay nagapait man ahay. Ang mga matamis nagapait, tamis ubong pagkadason eleksyon pait na. Amugit, no, bla mo natin siyempre very sweet sa pagpangampanya. Pero kung na sa politiko, sa posisyon ng in-bitter na sila bumbudan, no? Muna pala. Well, bumbudan, that's the reality, no? Muna kamaturan. Pero i-monitoron yung gida Bombo Andrew, no? Kaya arabang kamo sa field, monitoron yung gida permi ang ginios-gios sa palibot kay subong daw may ara na pag tinayadahay nga nagluntad kag daw may matabo nga sinakita na basi bala madaranan ka magsigi-sigi ini. Si amo yo ana ang bumbudan hindi nakipagdalom nang amo nang mga hidwaan bala. So kay okay na lang nanay itong tinadayahay purati bumbudan do na palabagan to sang sila man to ka mga gapapili. Maila kay way may naglinabutan nay no, but depende na bumbudan sa mga sako man singgit sa nagatamag. Hindi lang mag-away. Hindi lang mag-away. Amo gani mo ang presidential na natong si Manny Pacquiao yati do naga paiway na bumbudan sa boxing, no? Dito nagatutok sa busa politika. Ang mga politiko sa bumbudan amo na do naga tutok pa sa boxing. Mga boxing pa sila bumbudan, but we're hoping hindi na maglapos pag sa madalong di bumbudan insidente. Siyempre, pabudlay daan bumbudan nakasang tiyempo daan. So bilang ikaw leader, future leader, dapat ang pagtingala sa imo sa tao, kung pagkilala sa imo sa tao, dapat role model kagid, no? Hindi ka bala masiling na tumbing na may pagkabastos na nga politiko, no? Well, dapat kabalo kagid bumbudan kung paano ka maglugar. Basta nga ka mismo sa ginatawag na serbisyo publiko bumbudan. Okay. Yes, bumbudan. Para sa pangalagay sa bumbuhan ay sa Udtuhin is Bumbo Franz Andro Burgos. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Franz Andro Burgos. Ti amo ni, no? Ang bisan pa ang aton nga PRO6 nagapanghanda na subong kay daw ka pinasay nga dani sumong eleksyon, no? Daw ang tanan na lang sigbantayanay. Kung gisa makasilingid kita nga ang halit gining social media kay imbis nga mga insaktong impormasyon ang makita ta mga sala-sala impormasyon ang mga matuod nga mga impormasyon ginabaliskad kag may mga kutulan kita nga siguro basi baliskad man ang utok nga kun bisan na ibalaan pa nga hindi among balita among gyapon ang ginatindugan. Kakulbaan ini basi ang aton kultura bla nga magsalig na lang kita sa magsalig na lang kita sa kung ano lang ang ginadikta bla sa aton Balachago now. O may mga panibag-o nga mga kwan subong, may panibag-o nga mga development subong. Awayan ta ang politika, tinayadahay kita, wala kita kibalo nga antes magabot ang Mayo 9 nga eleksyon basi may mga pagbago sa mga line-up sa sinin mga nagapadalagan presidente. Kag basi manganga kita. Kag ang ini mga do mapatay gid siya nga kandidato basi mabilin sa tabtaban. Sang nga kagina may breaking news nga si Panfilo Lacson nagbiya siya sa Partido Reforma, nag-resign. Paano hindi siya mag-resign? Kaya ang Partido Reforma daw, hindi niya mag-endorse na siya. Daw ang nga si Panfilo Lacson, daw piso na ni karon nagbiyaan sa mga. Okay, ang iyang running mate, nga national NPC, o kung ang iyang vice presidente di man mag-endorse ang iyang partido, kailan man ang partido siya vice presidente mo, running mate niya. Di karon ari na nagagawa na ang nagamatamat na. May breaking news kita mga kabiyanan kay ang Partido Reforma nga amuning partido ni Ping Lacson may lain nga kandidato nga gin-endorse subong. Daw kag ang gin-endorse, mga kabyanan,
Amo si Vice President Leni Robredo. Bombo Breaking News. Wow, nato na ang report sa newsroom sang Bombo Radio Bacolod upod sa aton nga news director Bombo Erlin Bayonita. Please come in. Kasunod Bombodan sa announcement ni ni Senador Panfilo Lacson nga nag-resign siya sa Partido Reforma. Ginpagwa naman sang Partido Reforma Bombodan ang official statement kung sino ang ila gina-endorso bilang presidential candidate sa May 2022 election. Wala liwan Vice President Leni Robredo Bombodan ang nag-serve bilang presidente sang Partido Reforma nga dira nagaserbe bilang chairman nila dira Bombodan si Senator Panfilo Lacson ang ginapamunuan ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Sang una, Bebot Alvarez kag Duterte Bombodan tama na sila ka close nga kaalyado kasi syempre same sila halin sa Davao mo. However, bangod sa dalagan sang politika, naging disog ni President Duterte si Pantaleon Alvarez ginbuslan kay anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo bilang House Speaker Bombodan ti didto na to nagsugod gid nga why na hindi na maayo ang relasyon nila. Karon bago gid lamang Bombodan amo na silingko nga subong hirupay pagka dason ilinaway. Amo gid bulagay. Bulagay. Subong pero ano natabo sini nga natabo sa kay Ping Lacson kay nga ang ara nagisya nga nagapadalagan hindi pagid kumbinsido ang iyang partido nga siya ang magapadalagan or base nagapaniguro naman lang subong ang Partido Reforma tungod sa mga panibagong mga development. Ang hambal ni Senador Panfilo Lacson kaina nag-resign siya bilang chairman kag miyembro sang Partido Reforma. Pag sa baylo, magpadayon inisang presidential bid niya bilang independent candidate. Nagpatigayon ganyan sang press conference si Lacson na Bombodan kag nagpahayag ang presidente sang partido Pantaleon Alvarez kag ang party secretary general nga si Edwin Hubahib ang nagdesisyon nga magsuporta sang lain nga kandidato sang sa pagka-presidente para sa 2022 elections. That is why, to quote Lacson, "Today I officially announce my resignation as chairman and member of Partido ng Demokratikong Reforma, which effectively makes me an independent candidate for the presidency in the upcoming May 2022 elections." Si Tito Soto, Nationalist People's Coalition in Bombodan, that is why nga siya ginasuportahan ni Governor Bong Lacson kay ti paro sila partido. Diba, hindi man to siya pag-i-adapt sa Bombodan sang partido. That is why nga magapadalagan na lang bilang independent candidate si Senador Panfilo Lacson. Kita pa na mapaktan, basi mag-withdraw na lang blang sa kandidatura. But may ara pa nga daan subong naman sa mga panibag-uman nga development ang mga nagapadalagan na Vice President do mahugpong man paraya sa pag-endorso sa isa naman lang ka magapadalagan man na Vice Presidente. Amo gani kay ginaduso nga dan ng Rosa movement Bombodan. Si Tito Soto pabor siya sa siniya nga kun istoryahan kuno welcome gid siya. Galing kay sa uli nagagawa sa statement niya man nga daw siya galiya ang ginakuno-kuno man. Dapat siya lang ang iduso. Oo. Sa statement dari nga ginpagwa sang Partido Reforma, our ground leaders have expressed their wish to participate in that brave calling, and that is why a hard choice must be made. With a heavy heart, many members of Partido Reforma are constrained to consider a candidate other than their first choice. We need a leader, and for the 2022 presidential elections, given all these considerations and the crises we have to overcome, that leader is a woman. Her name is Leni Robredo. Sus, basi may kuha naman ni karon, may pinugait naman ni karon. Amo gani. Daw gina-quote basi nila magdugang naman ng ugtas ng iban karon. Suportado gid nila diri Bombodan. Ang masami na Di wait may mo kay balita ni ang tani hindi pa gibalita kay ani matutuon niya nga balita.
Basi dako magkalatumba naman. Oh. Wala pilas. Ganis lang magkaon baboy. Gahulat man tayo, ganiman kung kakainit. may araman balita nga mayo nga development sa kay Bungbong, kay balita taman. Amo gani. Kaya mo niguro nakita sang partido nga daw overwhelming kita kag perte kadamo kita mga nagatambong siguro bala mo dan as kag syempre sa mga qualities and competence qualification ni Vice President Leni Robredo siya ang ginpili sang partido ni Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez bilang presidential candidate sa 2022 elections. Ay, Bombo Erlin, ang hulat-hulaton niya, ang kung ano ang tikab gidya sa baba ni nga final na ginabi, nga tikab sa baba ni Presidente Rodrigo Duterte. Yawan kita nakahulat kay do yawan man siya ka panilag. Yakwan man ga tanaw man kung sinong winnable. Amo gani. Do si Muka Olson nga danto sila niya nag-switch na ko kay Isko. Oh. Di kay subo nga daan nagakatingala kita bamudan nga do nga natirada ni Isko si Bongbong Marcos. Diba? Kaya mo nang isa sa mga palanggiran, kaya tingin na doon, so niya PMJ, dapat tukton ganun sang Bureau of Internal Revenue ang masobra 200 billion pesos nga utang bala ng pamilya Marcos. Diba? Pagkita, mga patotsada niya. Pato kay Bongbong Marcos na bamudan, bata mo na ganing isa sa mga bantayan naton. Kay actually, si Ping Lacson niya bombodan, hindi man ganda siya nga nang dugay na gid bilang nga miyembro sang Partido Reforma. Nag-take over siya bilang chairman sang partido or Demokratikong Reforma Party or Reforma na sang 2019 or July 2021. Kasi siyempre may plano man siya mo magpadalagan na Bombo Dan Tisubong. Siya ang isa sa mga presidential candidates nga gatalang-talang nga piso bilang pero siling niya tema independent naman lang kuya nga kandidato. Sa liwat sa aton sa mga late tuners, ginendorso sang Partido Reforma na ginapamunuan ni Davao del Norte Congressman Bebot Alvarez si Vice President Leni Robredo bilang presidential candidate for the 2022 elections. Kini si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Breaking News. Salamat gid Bombo Erlin Bayonita. Report gikan sa News Department sa Bombo Radio Bacolod. Ang official na nga pag-endorso sang Partido Reforma sa kay Vice President Leni Robredo. No, that's why kagina nag-resign si Senator Panfilo Lacson bilang chairman kag miyembro gid mismo sa Partido Reforma. Pero magapadalagan lang siya kuno gyapon bilang presidente, kuha na siya independiente, no, independent. Wala sa partido. Kay daw laban-laban daw hindi man siya makuha sa partido ni Tito Soto nga maning Nationalist People's Coalition o kun NPC. No, muni ang mga pagtanaw ni Senator Ping Lacson, that's why nga ini siya nagabiya na gilamang sa Partido Reforma. Kaya kuha na ito ginay, isang paggagawa na kagina, banwasang report nga nagbiya si Panfilo Lacson sa Partido Reforma. Ay, nakapaminsan na kita, siguro may i-endorse ni ang Partido Reforma nga lain nga presidente. Kaya kag hindi iya si Ping Lacson. Kag wala kita yung nakahibalo pa, iway kita nakapatod pa primero, kagina kung sinong endorse. Mahimo nga si Bongbong Marcos, mahimo si Leni Robredo, mahimo nga si Pacquiao. Subong nagwa, nga gin-endorse mga kabanan, amo si Vice President Leni Robredo. So, tiyan mo na, no, ang pinaka-latest. Pero bantayan pa naton kay medyo malawig-lawig pa, dugay-dugay pa man gawa ang Mayo 9, may bilog pa nga bulan sang Abril, no? May bilog pa nga bulan sa Abril mga kabanan, sa pagpaminsar sa pila ka mga partido, kag ang ginahulat niya sa kadamaan subong, amo ang pronouncement sang aton niya nga presidente.
way pa man gani nakahambal man ang isa ka dako man nga sikta sa reliyon ang sa diin sa tagsa ka eleksyon once nga magsiling ang ila sining nga leader nga amo ning kandidato ang pagasuportahan nga 100% ini sila iya. Ulaton pa man naton ang tikab sina kay plus factor man ini sa kadalagan man sa isa sa mga nagapadalagan sa sining palabuton nga Mayo 9 nga eleksyon. So tanaw nato na daw hindi pagin naton makakuan daw hindi pagin naton mapatod ang tanano. Daw may mga changes, mga last minute niyang mga changes mo. Tama na siling ko, kalma lang kita. Kalma lang kamuda nga mga supporters kay hindi niyo mapatod nga hirupay subong basi pagkadason bulagay na or bulagay subong basi pagkadason of danay na. Okay, sige 14 minutos sa kaligid sa tag ng alauna magabalik kita pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Bash Paradyo Bombo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang
ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipino Paradyo Bombo. Pabalik na mga kabanan sa ito na pagpangalagad diri sa panatuntunan Bumbuanay sa Udto. 17 minutos na kaligat sa tag ng alauna. This time ko ako report di Bumbo Ansin Dulsorilla. May panibago na magkaroon nga OIC General Manager ang Central Negros Electric Cooperative. Tanong nato na bikon ano ang mga marching order sa sining bago karon nga OIC General Manager. OIC lang yapo no, way sang hindi pa ang siniko makabutang Bumbo sang regular na ginabing General Manager. Matapos abi nga daw may kontrobersya sa bahin sa mga kaso kinasuhay sang siniko kag sang daan nga General Manager si Anay General Manager Lagarde. Di daw nagkuan daw na still nagkuan siya anong tawag sini nag-stalemate siya, no? Kag wala sa may nabutang General Manager nag-OIC lang asa subong sa nagligat to daw si Dan Pondivilla to gin ayuana gin pahulam sa Sineco, pero General Manager man to si Attorney Dan Pondivilla sa sa Nonico, no? This time may lain naman nga General Manager nga OIC. Ibalo nato nabi ang sino ini siya. Bumbo Sindol Sorilla, please come in. Mr. Ervin Stan Leo P. Ticar, amo ni siya ang newly installed nga acting general manager sa Central Negros Electric Cooperative. Ano to liwat apelyido niya Bumbuan? Ervin, ang pangalan niya Bombodan, apelyido na Ticar. Ticar. Ervin Stan Leo P. Ticar. No? Siya subong ang acting general manager sa Central Negros Electric Cooperative. Gin-install ni siya Bombodan sa National Electrification Administration o NEA ni NEA Administrator Emmanuel P. Juanesa kag Electric Cooperative Management Services Deputy Administrator Attorney Omar M. Mayo sang March 22 sang tinalikdan pagid-abi nga adlaw, no, meaning sang Martes Bombodan, no, formally gin-install siya bilang acting general manager. Acting tungod to suno gani Bombodan suno sa interview naton kam Ma'am Maria Luisa Parroco Bombo Kim, no, kay Ma'am Maria Luisa Parroco ang head sang sang co-op promotion head na Ma'am Maria Luisa Parroco. Suno sa iya Bombodan nga ni siya acting, no, ginbutang siya sang NEA for 6 months kay samtang nagapangita kag ginabuksan ang posisyon sa pagka general manager. So meaning to say nga bakante naging subong as in naway na to chance nga magbalik pa da si Mr. Lagarde. Oo, kay di basta si Mr. Tanyungon na Bombodan amo ni siya ang sinang tinalikdan, no, pero head man na siya sang engineering division, no, so meaning mangita gid sila sang mabpungko sa posisyon. So bukas man ang posisyon nga ina Bombodan, no, so depende sa taga Sineco kung sino na mag-apply sina kag kung sino na ang deserving para sa sina iya nga posisyon na Bombodan, no. So suno kay Mamalu Parroco ati although Bombodan supposedly Bombodan gin-reach out naton nga ma-interview naton siya pero do hindi pa man siya ready, no, kay gin-appoint ni siya nga board of director sang NEA, no, sa Sineco antes pa man niya Bombodan nga
antes pa man niya ang iya sa nga appointment nga ginbutang siya bilang acting general manager. So amo na siyang iya nga background, no? Pero hindi pa man to siya handa bombodan nga mag pa-interview pa. So amo ni anay ang aton iya nga confirmation sa karon nga bag-o ang general manager sang Senecco, no? Upon sang Central Negros Electric Cooperative bombodan, no? So bombodan sa dugang pagpahayag bala, no, pamatian naton ha sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo ang head mismo sang co-op promotion head si Mama Maria Luisa Paroco sa iya sining confirmation sa karon bombodan sining bag-upungko nga acting, no, general manager sang Central Negros Electric Cooperative or Senecco bombodan. Actually, Bomboan, acting general manager lang na siya, hindi pa gina siya confirm na amo na siya permanent figure. So, I think, ang nabatian ko lang but hindi na confirm 6 months. Oo. So, no, 6 months. 6 months. Until siya for 6 months. Oo, until na ang makakita na ang Senecco sang GM. Bala sa makay nagpa-open na nila. Open na nila ang mga posisyon mo sa mga applicants. Bala, kagdira sila mapili. Okay. Ma'am, sino ganing ginbuslan niya sini ma'am? Sinong nag-acting? Actually, si Engineer Jose Tanyumon. Okay. Si Engineer Jose Tanyumon niya ma'am, diin siya subong. Actually, Engineering Department Manager gina siya. So, nagbalik na siya position as Engineering Department Manager. So, kinanglan gid na ma'am sang NEA nga mag-appoint gid sila for the in the meantime sang sang general manager. Oo, may kabutay gid sang sitwasyon na. So, especially ang mga request bala, mga request naman for hiring, kung ano pa ang mga kinanglanon, bala nga ang office ng general manager ang maka-approve. Ang dagi pa kami sa National Electrification Administration, ikadugay, kahulat pa kami. Okay. Pero ining bago ta-appoint, ma'am, nga, ang acting general manager, ara naman na siya yung adaan niya, ma'am, sa Senecco, ma'am. Sa November, gin-appoint siya nga NEA board representative. Wala siya sa una sa Senecco. Okay. So, bali, appoint lang siya. Amo sa pag-appoint siya, nakapungko siya, pero wala man tawa. Kung saan pa, wala pa man kami sa bala, ng first time yung nagpungko sa board. As NEA representative. So, 6 months, hasta nga paano yung proseso ganito? Applyan, gina yung pagka-GM. May ma-apply na data. Tapos, isang pilion. Dito na sa NEA ma-apply. Si NEA, gyapon ma-approve nun. Based sa qualifications ng NEA, si board na iya ang ma-approve. Okay. Si board ang approval, oo. Okay. Amo na process, oo. Bumbuan. Bombodan, actually bag-o gid siya yung Guyano sa Senecco kay man NEA board gid siya bombodan, no? NEA nga board. So, Si halin gid siya sa Ervin NEA. Stan Leo Tikar. Oo, tikar. Sige lang kay Pangilalaon, tama na siya, bombodan, kiti damo man concern sa Senecco, no? Sa aton yung mga kuder, magambar ka nga daan nga sa Senecco, ti kuryente na iya bombodan mo. Kagdamo gid concern sumugin daw permila nag-brown out to. Abot anong rason sini? Oo, so base kun pa siya, nagapangapkap pa siya bombodan, but we'll see, no, kung hindi budlay ko mag-brown out kag di ka preparado kay mangapkap kag gidyaman isa dulom. Gani man. Pangita ka sang lighter. Amo nang pinakabudlay sa tanan bombodan. Oo, mangapkap ka sa dulom, no? Importante gini kayong aton nga suga ang aton iya nga kuryente, no? So, bombodan, amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Ini si Bombo Ansindol Sorelia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorelia. Bagong acting General Manager sang Central Negros Electric Cooperative sa anom lang ni kabulan. Wala pa man ang official declaration sang Central Negros Electric Cooperative. Ang mag-hire na sila sang General Manager. Kwalipikado nga magapungko bilang General Manager sang Central Negros Electric Cooperative. 27 minutos na kaligid na ilauna. Ang banwa sang inigaran ba nakahingagaw man sang panghatag sang roofing materials kag mga gift mga food packs. Sa angot gyapon dinhi sa bagyong si Odette mga kabyanan. Tibuasin ni na pwede makapanghatag kay
campaign period na. Ay subong last day sang o kung sang last day or rather a day before sang campaign period. Daki nga kung ginbano sa inigaran, pinadulungan gito ni Governor Lacson para nga mapangatag na mga roofing materials para maatop sa mga puluyan nga nagkalaguba sa bagyong si Odette. Yari ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Kuha na ito nabi ang ining may kantanan sa mga roofing materials nga ginapanagtag may manaking agaw no. Kay way na ni tagtaganay. Way na ni tagtaganay sa pagsulod gid sa Marso 25. Tubtob matapos ang eleksyon. Kagya tubtob nga matapos ang banning. No? Nga magkapungko ng panibag-o nga mga nagyadalaog. Nga mga nakalinlain nga mga politiko, mga kandidato sa nakalinlain nga mga posisyon, national kag lokal. Sa piya kalinya ko ano to na report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Nyala kapin sa 2,486 no, yung mga pamilya or beneficiaryo no, sa sining ayuda sa probinsya ay pagpanagtag sa roofing materials kag food pack na sa mga biktima sa Bagyo Letras Negros Central. Nakaingaga pa silingaga no, sa banwa sang hinigaran Bombo Daniel. So mga worth 8.6 million pesos no, ini balor sang roofing materials kag food pack again baton siling mga pumuloyo sa banwa iya sang hinigaran Bombo Daniel no, kay ang hinigaran amo ni ang labing ulihi no, nga LGUs nga magkabaton sa ayuda no, for the provincial government before puman mag-start ang election campaign for local buwas pumudan no, kay TBC pumudan sa ruling kon resolution sa commission election nga ini nga mga pagpanagtag sa kangay sining nga mga ayuda no, ginibili na no, sa pag-start niya sa campaign period no, for the local abi Bombo dahil kasi posibilidad mo patagaano ang 6 district halos na saturate na no, ang wala na lang matagaan sa roofing materials kag food pack ang banana seedlings na district abi no, the rest yati tapos na si Palay, Nubaan, Kawayan, Ilog, Ganduni, then Kamangkarabi, Way pa. So sa 6th district, muna kabaklan ng Way, kagate sa 5th district, na last 2 weeks, ang pumuli sa Banwa sa Bela, kag subong, okay, nas nga aga. Mo niyang mga biktima naman ni Bagyo Odette sa may Banwa sa hinigaran po. So kay Governor Lacson, ngati since nga nagpanagtag sa muning mga materials sa ato sining probinsya, almost or mga 60 million pesos na nga worth sa roofing materials kag food pack nga napanagtag sa mga kotorator, especially una sa 6th district kag ang last subungan daw sa may Banwa sa inigaran. Kung duman sa ito, tagluwate ang provincial sa Negros Central nag-alokar una sa 50 million pesos na after ito blasing Bagyo Death. Ang probinsya nagpagawa sa 50 million pesos gikan sa Calamity Fund nga mo ning gamiton bulig panagtag sa mga biktima ni Odette kag after all mga daw 2 weeks, 3 weeks nagdugang na supplemental sing another 13 13 milyones pesos para dugang madali sa pagpapakal sa material. All in all, mga 63 million. Isinus kay Governor Lacson to kina mga almost 60 million na ang nagasto sa probinsya sa pagpanagtag bulig. Pero tingin klaro sa gobernador nga kung may ara pagidman niya nabilin yan panagtag sa mga biktima ni Bagyo Odette, especially sa 5th district, nga siguro na padayunon na after sa election period. Bombo
dahil kami harap kita sing 91 million pesos nga cash assistance from the National Housing Authority nga wala pa na mapanagtag. Wala pa ni mahatag man sa mga biktima si Bagyo Death. So tag to ni Governor Lacson nga siti ko ning 91 million pesos magaan sa exemption sa Comelec, hindi sa ilakip sa banning. Tiyati ko ni panagtag man ni ang cash assistance katag 5,000 pesos. Yan din lang kuya mag-upod sa pagpanagtag niya para di man malisyahan ang iya siniya nga pagpadalagan kung basi kung mamarsiyan na nagamit siya sa kampanya. Nga kung may aralin na exemption, may panagtag 91 million pesos, hindi na sa kunabungudan mag-upod sa pagpanagtag sining cash assistance. So matianta si Governor Eugenio Bong Lacson. After the campaign period, and if there's more to give, we will continue to give the provincial government of Negros Occidental. But yes, this is the last day. As Comelec rules, this allows us to continue ayudas or help for social services. For today, this is worth 8.6 million. 14,900 GI corrugated, and we gave out 2,500 banana seedlings. So siguro total na mga 60 million already for mga 60 million plus for the roofing materials that we have distributed. So bumudan so kay nato tumanto si Mayor Nadercio sa Iligaran, of course ang board member sa 50 stick si Mama Rita Gatslaw tumantog sa nagtambong sining pagpanagtaga bombodan. So doon nakakuan pa nagkawid-awid pag Iligaran nagkagabot sila singad daw before sa campaign period na to mag-start was for local candidate March 25, Bombo Daniel. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Ines Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Hindi kabalaka ang wala pa malabutan sa ayuda kay pagkatapos ang banning tungod sa eleksyon. Ma-resume man ang pagpanghatag sang ayuda. Sunod sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. 35 minutos na kiligan sa taknang launa, ginakulabos kita manuwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad. Ubdanay na magita buwas, upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bumbo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balati